Kag sa number 1, molasses spill nga nagluntad sa Binalbagan River na contain na. Apat ka mga barangay sa Binalbagan ang naapektuhan sa molasses spill gikan sa isa ka sentral. Ginsiling naman sang alkalde nga contained na ang molasses spill sa karon. Ginsiling ni Forester Lucia Salazar, ang Supervising Environment Specialist sa Sendro Kabankalan, nga sila nagpadulong sa lugar sa Lunes o purang tiglawas ang iban nga ahensya nakipnang sa LGU Binalbagan para mag-investigate sa natabo. Nagpatuman na sila sa nga water sampling kag napadala na ini sa Iloilo kag sa karon ginahulat ang resulta. Ginakos ang Binalbagan Isabela Sugar Company o kon Biscom nga ang ila pond type nga stockpile para sa molasses ang nagmoist suno kay Salazar. Sang Abril 19, dalaman sa mataas nga heat index suno kay Salazar, nag-explode ang ilang pond type stockpile para sa molasses. Sa Biscom report, may 4,980 katoneladas ng molasses ini, pero natungod sa natabo, 2,400 tons na lang ang nabiling suno kay Salazar. Masobra sa 60% ang spillage. May mga sandbags naman nga ginpamutang ang Biscom. Nagpatuman man sang pagkolekta sa molasses spill nga nag-apekto sa barangay Canmoros, Progreso, Marina, kay San Juan. Dugang pa niya, may gin-report nga fish kill sa coastline sang Canmoros. Sunod kay Mayor Alejandro Mirasol, ang LGU pod sa Biscom Management ang nagapadayon sa clean-up and recovery efforts para mabuligan ang mga apektado nga lugar. Wala man direkta nga naapektuhan ang palangahuyan sa mga mangingisda, sunod kay Mirasol, kung sa baybayon man ang mga mangingisda nagapanagat. Nagakaigo naman nga sa tun sa nga Biscom manatabo, kag depende na ini sa Environment Management Bureau, sunod sa alkalde. Kaya ang aton nga molasses, although agricultural products siya, waste of agricultural products, but same no, kung sobra naman siya nga naula, sobra man siya nga sobra ang iyang volume, makadaot, makahalit man gihapon sa aton nga palibot. And allegedly, based sa report ni Sir kay ni Zamora, there were fish kills na natabo sa American Moros. No? So, ang indicator kagahapon namon nga na-prove nga may fish kill, ang aton nga mga pispis, di ba lang nga mga turns, sangya sila, kay damo sila food. Contain na siya. Since kahapon contain lagi man galing ara na nakagalang bala man lang natipon sa buong dollar spare man na. Mayor, nang damo ang fish kill, Mayor? Hindi man ara mo lang ba?